ginkontra sang bag-o nga abogado ni former President Rodrigo Roa Duterte nga si Peter Haynes ang proposal nga suguran ng trial sa crimes against humanity bato kay former President Duterte sa Nobyembre 30, 2026. Suno kay Haynes tuman pa ka temprano agud maghatag sang schedule sa trial bangod nga mayara pa sang pila ka mga issue nga kinahanglanon nga masolbar. Suno sa iya nagakinahanglan sang insakto nga oras ang defense team para nga magpreparar kaangay sang iban nga trial nga ginahatagan sang 14 tubtob sa 19 ka bulan nga preparasyon. Ginhingyo sini nga kinahanglan anay ma-re-examine sang bago nga set sang independent expert si Duterte agud nga matumod ang iya fitness agud manginhanda siya sa iya trial sa pisikal nga aspeto. Suno pa sa legal counsel sang anay presidente, ang trial proceedings may dako nga kinalain sa pre-trial proceedings sa kalawigon sa pagkakomplikado kag sasakop sa mga ebidensya nga ipresentar. Dugang niya, anuman nga dako nga problema sa memorya, konsentrasyon o kun pangrason ang seryoso nga magabutang sa alang-alang sa preparasyon kag presentasyon sang depensa kag sang abilidad ni Duterte nga magpartisipar sa proceedings. Sa tion nga mapamatunan naman nga fit si former President Duterte para sa trial, naghingyo si Haynes sa isa pa ka status conference agud nga madeterminar kung ang iya padayon nga pisikal nga pagpakita sa tagsa ka trial hearing ang iga-required sang International Criminal Court. Nasaad sa Article 63 sang Rome Statute nga ang amo nga treaty nga nagtukod sang ICC nga kinahanglan nga yara gid ang presensya sang akusado sa tion sang trial. Matandaan nga sa sa confirmation hearing, wala nagpakita o kung wala nagkadto si Duterte.